Kag sa number 1, wala man nakahambal si Presidente Ferdinand Marcos Jr. angod sa barangay kag SK elections ginapaabot nga ini ang madayon santo sa schedule. Inisunod kay Deputy Speaker kag Bacolod Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez sa interview sang media sa iya pagkatapos ng State of the Nation address sang Lunes. Ginsiling ni Benitez nga ang panindugan sa Department of the Interior and Local Government sa BSKE amo nga ini ang madayon santo sa plano. Ang sadtuan ay ginsiling nga mga rason ni Secretary John Vic Remulla para i-postpone ang BSKE ang wala na. Sa bahin sang COMELEC, padayon ang pagpanghanda para sa November nga pinili ay. Ginsiling ni Attorney Ian Lee Anonoria, ang COMELEC Supervisor sa Negros Occidental, santo sa schedule ang ilang nga pagpanghanda. Nakabisita na gani ang mga election officers sa mga eskwelahan nga magaserve polling centers. Padayon ang pagpanghanda, natapos na ang Project of Precincts. Mga ballot boxes nga gamiton para sa manual nga pinili ay ang gina-account naman. Ang masunod na nga schedule ang mga pag-file sang Certificates of Candidacy sa Setyembre 28 tubtub Oktubre 5. Pahanumdum sang COMELEC sa mga magapapili nga likawan gid ang premature campaigning sa tion nga sila ang maka-file na sang COC. Sarang na ma-download ang application forms karon. Iban yung mga reasons for delaying or postponing the barangay election is not anymore inexistent. Though hindi na bala siya present sumo. In short, dayon. So, in short, dayon ang election. Since the beginning, naway kami nag-unta preparation and as I've said before, may lawyer nga samon, nga direct samon to continue preparations. So wala kami nga nag-unta prepare for the November 2 BSK elections. Maka-file ka mo BCOC nyo, untat na yun mo kampanya because we will be implementing premature campaigning. Ang last nga election, damo, kaya complain about sa social media na bala.